Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalan ng mga balita at impormasyon. Kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Duha pa lang nga adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? May 13 pa kaadlaw kita nga lalakbayon. Ay 43 si kaadlaw ha. Pero tika bayon ta nga amat-amat na kita nga sigahom nga basi pa man lang by May 16. Balik na ta sa normal nga pagpangabuhi kabayon ta amo nang ginapangamuyo tagid mga kaaksyon sang lubos sa aton sining nga mahal nga makaako. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayon ta nga yara lang kamo sa mayong kimtangan apisar nga yari pa kita sa enhanced community quarantine ang bugos nga syudad sang Bacolod kagang probinsya yara naman sa general quarantine mga kaaksyon naka-GCQ yang probinsya ta. Sa iban nga mga lugar diri sa probinsya may biyahe ang tricycle kag sikad pero wala naman sang buses o kundi pasayrong salakyan. Pero dapat i-observe tagid ang social distancing ha kaya mo man lang nang importante kabay pa nga wala na sang magdugang wala na sang magwa pa nga resulta nga positive sa COVID-19. Amo man lang ginapangamuyo tamo tubtob nga malabutan kita sang Mayo 15 nga extension sang ECQ diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa Oriental side naka-GCQ man sila. May biyahe na to galing ang mga bus liner mo ang Ceres bus liner may biyahe na tubtob kanlaon mga kaaksyon no? Kag sa iban pang bahin sang Oriental side pero sa gyapon ang social distancing yara sa gihapon no. Kamustang mga kaaksyon ta dira sa Bacolod City Government Center aradang tagtaganay sang mga benepisyaryo sang SAP nga na way blato makakuha sa mga barangays dira naman naggutok sa government center kabayon ta nga matapos-tapos ta na ni ang second batch naman dayon ang planuhan ta kung paano mapanghatag ini. Dugayuhom ka lang nga may second batch pagid pero ti ang may mga ngalan na tungadaan amo man na sa gyapon ang magkabaton. Hindi man na nila maligwat ang national nga directory sang pagpanghatagay no. Hindi kay masling ka lang barangay officials ang way to nakabato na mo naman tagtagan. Never. Bo never. Siling sang amigo ko, hindi na. Amo, managyapon. Sige Sa mga kaaksyon, tadira ka nag-monitor sa silingaw to, kabayon tang nakatimo-timo na. Nakapanyaga na. 11:06 na, mga kaaksyon, las 11:06 na. Saway pa magkatimo-timo pag timo-timo na, no? Pag panyaga na saway makapanyaga sa may palanyagahon niya, pwede nakatimo-timo. Sawaya palanyagahon, amo nang pinakamasubo. Kay gapangita pasang kinawala. Tubtob nga matalipospos nila ang ining adlaw sang Sabado, May 2. Ang problemang buwas naman, Domingo kay lockdown. Way sang magwa, except lang sa mga frontliners buwas nga adlaw bali ikatatlo ning Sunday nga wala sang sinuman nga magkagwa sa ilatag sa mga puluyan except lang sa mga frontliners. Liwat naman ginasigahom tang ga-observe ginang Bacolod nun sa anuman sining tika nga ginapatigayon sang mga concerned agencies angot sa COVID-19. Makuan tagid niya, malampuwasan tagid ni. Malampuwasan tagid ni. Importante lang kung ano ang ginamando, sundon ta. Ang wala nagasunod amo nang pinakamasakit gid sa tanan. Pero subong Sabado, daw kadamo sang salakyan. Ay, puwerte, no? Sa mga OTTG personnel sa mga Operation Tulong Task Group, kamusta? Sa gyapon ang iban pangamuyo, saan upaihan mabalik ang salakyan ang biyahita? Sa mga taxi drivers no?
Sige, dali na lang na. Mga 2 ka semana nga talipos-poson ta na lang ni. Huwag man ta mahimo ni sa gyapon kung hindi ta magtuman sa anuman sining nga patakaran. No? Sa kinandan, ako ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB? Sa aton sining nga mga ka-aksyon via website galidra sa www.aksyoradiobacolod.com.ph mayadayad gid nga udto sa inyo tanan-tanan kag sa aton sining nga Facebook Live ang Aksyon Radyo Bacolod. I-like lang ninyo nga aton sining nga program kag magpadala lang mensahe, hindi lang hitting below the belt ha kay kabudlay. Pagpanamyaw lang da bisan ginagutom na kita, tamyaw kita sa sining udto. Paagi sa aton sining nga Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Iyohom talang na bala. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga balita sa Kapitolyo, barangay na to sa Banwasang La Castillana, nagapabilin sa lockdown, ECQ padayon man nga gina-implementar sa iban nga barangay sa nga Banwa. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hopon. 28 ka mga OFWs sa Bacolod tigayo na nga nasaylo sa isa ka nga ila pagatiniran samtang padayon nga nagapaydalom sa mandatory quarantine. Kaga DSSD Bacolod padayon pa nga gina-reconcile ang ila listahan angot sa mga benepisyaryo sang wala pa maka-claim sang SAP. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, lockdown buwas nga adlaw Domingo, magapadayon home quarantine pass magapabilin nga kansilado. Home quarantine pass, idalon yung gid na ha, kay amo na giapon ang panamingta sa mga checkpoints nga maagyan ta. Samtang sa balita sa patrol naman mga kaaksyon, ibaloon ta karon ang border area sa southern part kung kamusta ang pagbantay sa ngaton sining nga mga frontliners. Kalakip man ang iban pa nga mga observation, dugay-dugay sang patrol. Sa Nokpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, isa patay, isa pilason sa aksidente nga nagluntad sa Banwa sang Candonin. Amuning masubo gawa kung wala tasang ginasundan kag wala tasang sugatado gapaturipad kita bao kabudlay paghalong lang ha sa mga kaaksyon ta dira nga nagamotor kay kalabanan nagamotor subong ang mga salakyan ta dira pihuon ta gidantista magwa no nga kondisyon no kay para likaw sa anuman sining disgrasya. Samtang sa balita nasyonal igabalita ni Aksyon Eden Abuso, 40 milyones pesos nga balor sang Chinese medicines nga ginabaligya bilang bulong kontra COVID-19 na confisca sa Malate, Manila. Ba, otro pagid niya? Ay ho, why gid sila obrahon no? Samtang nga 13 ka mga OFWs kinagamot sa Cebu nagpositibo sa COVID-19. Samtang pinaka-latest nga tali sa pangkabilugan nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan sa COVID-19 patient. Kamusta karon mga kaaksyon ato na hibaloon pagi sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:13 na nga tunora sa 11:13 na mga kaaksyon. Sige, samtang paliwaliwa kamo sa sining adlaw sang Sabado sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita, pinakalites nga mga information. Amon pagadalon, mabatian sa diligid lamang madugay sa pagpanumbalik sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19
COVID-19. Ini nga pahanumdom ang Time ginatulong. las 11:18 na nga ton oras. Tutok na mga kaaksyon sa aton sining mga balitaan, no? Diri kita naiho sa sigurado, hindi na kita magpadala pa sa iban. DTX 500 capsule, no? Kaya ang DTX 500 capsule, amo ni siya ang para sa complete nga management sang inyong liver detox. Mag DTX 500 capsule kita kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule, ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammations, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kita kada adlaw. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kantuan tanang balita ta sa News Center o podga aksyon na rin aboso, inimay kang tanan sa 40 milyones pesos nga balor sang Chinese medicine nga ginaligar, ginabaligya bilang bulong kontra sa COVID-19. Nakonfiskar sa Malate o Manila. Ano man yung obra ni nila man? Nga magdisenyo sila sang hindi amuda. Suspiyoon nyo anay na. Kag sa mga otoridad gid kita, especially sa Department of Health, gigid na mga kaaksyon. No? Kag 13 ka mga OFWs kinagabot sa Cebu, aring sakit nga balita ho kay nagpositibo sa COVID-19. Kag iban pa nga mga balita, pinaka-latest update sa bugos nga kalibutan, kag pungsod Pilipinas sa COVID-19 patient. Kamusta ihan sila, no? Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita nasyonal upod kay Aksyon Eden Aboso gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Rex. Happy Saturday sa aton tanan. Pero ti ari naman ang balita naton, wala katapusan nga may managapamintaha gidya. Mahon nga ti kapin 40 milyones pesos nga balor sang ginaligar Chinese medicine nga ginabaligya bilang bulong pangontra sa COVID-19. Ang nakumpiskar sang mga katapo sang National Bureau of Investigation Special Action Unit kag Bureau of Customs sa raid nga ginpatigayon sa isa ka warehouse sa Malate, Manila. Ang nadiskubrihan nga mga bulong ang parehas man Action Rex sa mga bulong nga nakumpiskar man sang NBI nagligad nga semana gikan sa isa man ka Chinese nga businessman sa isa man ka entrapment operation. Sunod kay NBI South Chief Emeterio Dongalio Jr. na ibaloan nga nagsaka ang demand sang supply sang amo nga bulong bangod ginaaligar ginakilala sang iban bilang bulong sa COVID-19. Apang ginklaro nga wala ini na rehistro sa Food and Drug Administration, rason nga dapat ipaidalom sa pag-usisa kag maid-id pagid nga pagtuon. Naibaloan may 5 ka mga Chinese nationals man ang yara sa warehouse ang ginpatigayan ang raid nga yara na karon sa kustodiya man sang otoridad. Way man taga siling base ko ng bulong na bla, makamo nang makatigok man sa imo. Correct. Kay way man na magagi sa FDA mo. Kag hindi recognize ang Department of Health na salita na kabakal sa mga bulong-bulong na yang butanga mo lang dang chingwanglay dang bulong ay na. Tapos kundi lang na ginobra. Oh, mayo tani Action Rex kung ginapamanyos lang no sagwa lang kung sagwa lang external okay lang na. Pero ti kwang gyapon uyang sa kwarta gyapon. Ti amo nang kabudlay gid dapat Department of Health gid kamo o FDA gid nagagi. Kag suliton ta wala pa sang bulong na sa COVID-19. Oo, ara gyapon ng 50 million pesos. Ang 50 million ara para gyapon ng gintanay ni Presidente Digong. Na kung sinong magkaobra sang bulong sa COVID-19 natagan niya 50 million. Wala pa gid. Wala pa ginawa ta na gani ka paminsar kun nano bisan kita gani ka timpla. Kung ano na lang itimpla ta na. Tinatimpla-timpla ta na gani daw.
Amo nang problema gid sa tanan, no? Pero depende man ang sa ila na pagpati action din. Pero kabay pag Action Rex no nga makakita na sang vaccine, Gani. ang mga pagtuon sa eksperto next year pa yadaan Hindi Action na Rex. nagalin ang virus ni man. Ang bote sa bulsa. Di ang balambal nila to, do sa inyo man to naghalin, Oo. sa China, Oo. pero hindi man magakong taga China. Oo, lain naman ko, no? Di- Pero may mga whistleblower, Action Rex, mga gina-divulge bala ang mga regarding sila sa virus. Kung may madumduman, may ara report sa China. Nga ang isa na ka-whistleblower, so mga doktor, wala, subong kita, Action Daw Rex. nadula sa no? Nadula siya sa Buti kahanginan. na to siya. Do primero lang to ngagwa man ang Oo. nakita ko sa social media Oo, to nga gin-interview nagambal pa to siya. siya, Action Rex mo, sa mga Oo. local media man dito sa ila lugar. Then after pila man kasi man na, matapos Do siya ng nadula man to siya. Oo. Inano. Kasi siya man to bala makahatag man bala. Ang ginalantaw to ni matapos ning problema sa COVID-19 sa dyan ning senaryo ni kay Wesley Kanay ni sa wala kag to Amerika to kag China subong Oo. nga gahambal si Trump tong halin sa China gid ni. Oo. Di hambal sa Nagapanindugan China gid. hindi kasi na magamuamo si na President Trump. Kay wala niya sa amon niya. Oo. Di paano naman? Tani, hindi lang sila yung mga ano. Oo. Kaya ito yung problema, Action Rex, between life and death, yes ang tao. Kag ti kung may mga amo pa na bala may mga misunderstanding pa, may mga Gani. ginatago pa, Oo. kabudlay na gid. Ti tani basi may ara da nga kabalo gid bala, basi may vaccine balang bala or antidote, Action Rex. Ti mas mayong ipagwa na lang, hindi na pagulto ng dasong tuig. Oh, hindi na Kay pagulaton patapos pa. daan ang COVID-19, ma problema naman sang balay si Judith daan, ara naman dayon. Amo ginambudlay si Judith gid Oo, ma. katamwa din si Judith. Butang mo May 15 amat-amat na bi mag-GCQ ta or nano da depende pa na ma-Judith ta dayon mo. Oo. Si Judith Chay sa Judith, na. Balaran. Judith sa tanan. Ang pinakamasakit gid ang Balaran gid. Amo gid ang pinakamasakit kay haling gid na sa bulsa ta si Judith. Oo, tisubong gambal pa nga ati grabe. Mayo kay gin paiway danay isang amo ni nga Oo. kumpanya. Pero Pero tingog sige tingog. sige patak na action din. Okay lang na yakon gagmay lang pero may nagreklamo nga nagdulubli ang Dulubli. bill nila Oo. sa kuryente. Sa kuryente gida kag ang okay lang ng pagkaon kay bisan sentimos lang na magkaro bakal-bakal kada pero ang balayaran gid sa kuryente sa balay. Ano pa ganing mga balayaran ta? Doon nagdugang ang ginot. Do pa matsyaga Ano, mo ganun na. pag Action Rex, wala pa takabalo mo kung basi iya, i-push through nila nga June ang opening. O kung nagusto, amo enrollment pagid na. pag sa estudyante. May nagambal man to ginadusogid sang DepEd tong daw September. Oo, August, September. Oo, pero way man ta kay balog kag way pa na maaprubahan niya basi pagsiling nila by June niya ma-abri klase. Pa-enroll naman. Pero ang iba nagaduso man Action Rex no sang online teaching na balati. Kung pagtanaw sang iban do hindi siya ideal gid kay ang mga mga ara sa layo nga lugar nga wala sang internet. Paano? Hindi Gani, sila no? yaka eskwela kay kung i-online teaching ang Oo, kung online teaching paano na yakron ng waya sang internet, wala sang cellphone, Wala sang na camera. cellphone. Oo, na mo na budlay Action Rex. Pero prayer is powerful. Wala sang imposible gid. Basi buwas pagugtaw ta. Wala na si COVID-19. gani man kabay pa. Pero may Pero Action Rex sa Cebu bala nga isa man subong nga do ikaduha sa Metro Manila. Nga kadamo ko nagaduging gid ang kaso Gani, sang no? COVID-19. Kay ti kabalo naman kita nga ti ang Pinoy nagarepatriate gid ya sang mga OFWs naton kag nagabuli gid sa nagapangayo man sang bulig. That's Kag why diri sa ato na kadamo pa sang inugre pa Oo, trade diri sa yes. Bacolod kag Negros Occidental kadamo pa to sang nakalinya pa. nakalinya pa sa Manila. Ti amo pa nang palaisipan ta di. Sa bahin sang Cebu Action Rex, may nagpositibo sa COVID-19 ang 13 gidya. Grabe, Ka mga no? overseas Filipino workers nga nag-abot sa Cebu via Mercy Voyage nga ginaprubahan sang Interagency Task Force. Sa report sa Cebu Provincial Health Office, 8 sa 13 ka mga OFWs ang residente sang syudad sang Cebu. Samtang ang iban ang kung ang residente man sang banwa sang Liloan, syudad sang Danao, banwa sang Konsolasyon, syudad sang Naga, kag banwa sang Daan Bantayan. Ang 13, ang kalakip lang na Action Rex sa 328 ka mga seafarers man nga na-stranded sa Manila kag ginpahanugutan nga magpauli sa ilatag sa ka mga probinsya sini nga semana sa piyak nga padayon ng COVID-19.
ang mga Cebuano to karon Action Rex nga OFWs ang ginhouse na sa isa ka hotel sa syudad para sa 14 days nga mandatory quarantine. Ti sa 328 Action Rex sa 13 na ang nag-test Grabe, positive. no? Pero Diri sa aton daw, apat di rapid test. rapid test, oo. Ti ginapabot pa ng, I think, ambot sa pa namabot ang ilang resulta. Para sa confirmatory test. Tapos ang iban wala Action Rex kay di nagareklamo bala ang iban nga mga ka-action naton nga nagabasa kay di gasala sila kuno kung ibalita ta nga positive sa rapid test. So, sa ihibalo sa tanan, lain na yung rapid test. Simple lang yung istorya, pero kung magsiling sa nga COVID-19 positive na ginaya. Amo gina sa pero kung dayon. rapid test, why pa na? Oo, pero kung like jutay lang nga May Action mga, Rex bala. kumbaga may mga symptoms or palanggiran nga daw kasubong sina. Daw amo na sang pinaka-term gid action na din. Pero hindi na siya amo na. Correct. Pero isang sa pinaka lain bala nga process ang rapid test kag sang PCR test gid bala Action Rex ang real-time polymerase chain reaction para sa ibalo sa atong mga ka-action. Ano Sa na, rapid RT? test, RT-PCR test. Amo gina siya Amo maka-confirm na siya. sang COVID-19. Pero ang rapid test mga ka-action, ang dugo da ang ginakuha. Tapos after 15 minutes may baluan na kung may ara sang antibodies nga do may ga-reactivate ang antibodies nga pangbato sa virus kiti ang ato based sa DOH bala Action Rex nga explanation. Ano na, dokaw? Naglain pa. Pero hindi ka pamangkot wala siya Rex. Kasi kung may virus sa lawas ang isa katawo, do ara dayon ang may ara kita sang pangontra, may ara kita sang antibodies. So but silingon mag-positive ang isa katawo sa rapid test. But silingon may nagakabuhi nga antibodies nga pangontra sa virus. Pero wala na hibaluan nga COVID-19 na siya. That's why gina-undergo sang PCR test. Pero ang rapid test dugo ang ginakuhaan sa sample. Ang PCR test naman niya sa igulo na Action Rex ang laba o cotton bud sa imo ilong. Amo sakit-sakit, no? Oo, daw gina sa kuan gina munang gahuriod ang iban sa kasakit na sa ilong na gina no. Oo, ginasulod gina daw nipis balahaw. Gani, no? Ti may punggod lang gani ilong mo kasakit na ti. Lain kun Sigihan nyo da. Kung gusto nyo gid pero anyway, Action Rex, ang PCR test amo na mo 24 to 48 hours na siya mabalaan, ang rapid test 15 minutes. So amo lang na kay kisabla kita ginabasol Action Rex nga nano ga pasala tawo. Pero kung rapid test amo na siya pamati mayo Kung way ka pangawhi anay para kabati mayo. Hindi magdalawat istorya kay kabudlay magdalawat istorya subong. Correct. Kay kabudlay nga bugas lang ang dalawat. Kay kinahanlan mo na. Importante gid nga makaibalo kita adlaw-adlaw sang mga insakto gid bala nga informasyon kag pamaagi. During Action Radio sa prangkang istorya de. Why ni lutuay di istorya kung ni insakto gid na de. Nang mabatian yung gid diya sa pagkawas blas ang bibig namon de nga insakto gid na iya. Kagang importante Action Rex magtan-aw sila balita. Halin na lang aga hasta gabi kay. Para may magsulod nga balita, hindi sila may chingan nga reklamo sila. Pero may ara to yung previous nga nanan. Mga ka-actions. Tune in lang. Tune in lang. There is Action Radio Bacolod. Correct. Sa aton nga COVID-19 update Action Rex as of May 1, 4 p.m. kahapon. Si Ma'am... Sino ganing ngalan nito? Sa Banago, bla? Si Ma'am Che. Ma'am Che. Ma'am Che. Kay balugid ko ka pamati, kagid subong, no? Kahapon, nag-istoryanay kami. Actually, hindi aman pag-ipabati gani, kag hindi man sa kuan sa iya nga side. Istoryanay kami nga duwa, kag ginako yaman. Nga kakapoy ko, no? Tungod sang pressure sa iya, nasinggitan niya gidman. Ginako yan singgitan, okay na. Pero tingaton, sini ko nagapamangkot malang isa ka tawo, sa liwat, pataganta. Kung hindi mamati, talikdan ta. Ano mo kayo naka-explain ko na, hindi pa siya mamati, kundi siya na lang da, pawakala lang. Salamat gid Ma'am Che, kay nagtunda diri siya sa aton, Action Eden mo. Nga daw naglain labuot siya. Ang nagpalayag sang reklamo nila mo tong isa sa mga kwamantugali
mga isa to sa mga nagreklamo man kay Ma'am Che bla. Ti galing kay mo lang na kung kaisa, kung ipadala-dala mong buot mo, kuan gid ka-critical gid sang sitwasyon mo. Correct. Ma-hurt ka gid, mataas gid tingog mo, tinagtaas gid tingog ya. Ginadmiter ito naglabot sa barangay mo. Nagpadangatay to sa barangay kahapon kung nagligad nga adlaw. Naglabutan na ito sa barangay, tinangayo man sa pasensya. Kay tinataasan niya gid man tingog tong mga ultimo tong mga pumuluyo. Way man sila palapitan iban nga tao, Ma'am Che. Ikaw man ang palapitan nila salamat gid, no? Kag parte sa ano to sa gani? Teacher. Teacher. Ti ginako yaman hindi sa pasado sa board. Ti siling ko ang mga teacher maestra ka, kinanglan nga board passer ka, pero sa daycare way man na nagakinanglan nga board passer ka. Amo lang na teacher ka lang sa daycare center. So kabay unta nga hindi man sa gustong i-play ta ang tingog niya, especially nga ginako yaman nga tinagtaas gid man tingog ya. Ang mga kauturan ta dira sa Purok Lawayan sa Barangay Banago, may taga Banagon man di ka nagreklamo. Never ending. Ang problema hindi COVID-19 ang problema, kundi ang SAP subong. Amo nang pinaka-problema. Abi ipadangat nyo nang nabla sa mga concern ng mga tao to. Saka nyo to sa syudad. Kaya to subong kadagsa to subong sa syudad ang mga beneficiaryo, aksyonin mo. Amo lang advice na sa inyo, kaya kung mga barangay official syudad, mga health officer tadang kantuan nyo, wala man nagyapon. Idangat nga to sa mga concerned agencies tatuho kung sino nagpatigayon, tinagpatigayon na sila, especially mga workers sa barangay bla, mga health workers, mga nagpatigayon lang nasang pagkuha sa mga lista mo. Ti galing kiti mayara naga-claim nga ginpang lista, hindi magklaro, hindi pa galing kiti depende man na. Amo lang na, ang amon nga mapaalimton sa inyo. Salamat gid kay Ma'am Che, ano to gani pilido ito? Nalipat ko sa pilido. Basta kay Ma'am Che, dira sa Barangay Banago, ay naman kinanglan nga lawagon ding full name mo. Kaya ito hindi naman kinanglan nga lawagon mo. Lawagon ta pa na karong din natamyawan ka pa. Ma'am Che, mayo lang nga pagpamati dira, no? Kaya naglibion sa kuno sang chimpo to bla. Di siling ko kabay unta nga kun amo nang obra mo mangin malawig ang Korea mo, no? Lawig asin lawig na ya. Amo nang obra nga sus kun hindi mo pagpalawigon ang imo nga Korea, imo nga paminsaron, mamersa ka gid jay. Mamersa ka gid, pero kung palawigon mo man lang hindi man sila magsiling nga sudlong ka gid nila sa balay nila kay tiway kay explain sila. Pangtudlo to sila sa concern agency para nga tapos na dahil ng problema nyo sige. Spread love. Love na lang bala. Kay para Rich Indiana yung tanan. Kag sa isa diya nga sa text bla niya, nano man ang sitwasyon nga ambot nanong plano yun sa kabuhi ya. Sige lang. Wala na sugpunan. Pero anyway, Section Direct sa COVID-19 update dito sa Pilipinas. As of May 1, 4 p.m., ang kasos ng COVID-19 sa Pilipinas ang nagdangat na sa 8,772, kaga may 579 nga nagkalamatay, samtang 1,084 naman Action Rex ang naka-recover. Damo gid Action Rex ang mga naka-recover. Pero sige gyapon ang pamangkot man ang iban kung aga sige pa saka ang COVID-19 cases. Balati ang iba nagakondakta na Action Rex sa ibang mga lugar sang mass testing man para ma-sure gid nga mangin COVID-free na gilayon ang Pilipinas. Sa world update naman sang coronavirus Action Rex, naglambot na sa 3,401,002 ang nagpositibo sa COVID-19. Sa nasambit nga datos, 239,602 na ang napatay, samtang 1,081,599 ang mga naka-recover. Sa nasambit nga record, ang currently infected karon nga mga pasyente ang naglambot sa 2,079,801 kag 2,028,446 ang ara sa mild condition,
Samtang 51,355 naman ang ara sa serious o kon sa critical nga condition. Action Rex. Si Rodney Keltor Trabahar, lawagong uning ngalan niya. Kay ambot na niyang saliya ka pangita sang bukol sa utok kaya. Ano ko na? Si Rodney Keltor Trabahar, linya ginatago ipagwa na da. Anong ipagwa tadi? Anong ginatago? Ano ba? Ay no, nagbalita pa kamo. Kung may baksin na magwa, gidna hindi kay gadali kadaya, day. Kinanglan pana-approval tapos testing for negative effects. Ipa-patent pa na dayon para makuha ang BELDCO or key formula para ma-distribute kag i-manufacture pa na. O di gani kung may ara na, nag-boom na, kwarta na mo kasi kaso kay wala pa bulong nga consistent ang effect. Research danay. Kay tagaan ninyo sala nga pag-insinding tao, do ginadugangan ninyo ang nervyos ang tao. Ano ginhamba? Do wala ko ka dumdum nga naghambal. Ini siya dapat ipakuan ni siguro ipabaksin, tublukan sa baksin para maintindihan yang utok ya bla. Basi late tuner si sir. Dapat pamati blanay. Sus Mariones igarapon kuno ipag-usab ta kagay. Si sir ano gani galan ni Action Rex? Si Rodney Keltor Trabahar ni? Sir Rodney, wala kami sir naghambal nga may aras ang vaccine. Ang basi nabatian mo bala na misunderstood ang balita nato national. Pamati nga na-raid niya. Bala, kuway ka panyaga, hambal ka kaya tagan ta kay nagpanyaga. Kabudlay si mo kabudlay si mo ma. Kalma ka lang Sir Rodney kay importante mayo imo lawas. Importante mayo lawas mo kag mayo paminsaron mo. Kay kun lain paminsaron mo nag-uba ka sa dalan kang magdalagan o magsinggit. Kay mayo na bla. Ay, ambot na lamang. Galing kay ang aton diri sa kapunto, ginapa-intindi ta lang sa listening public ta kung anong pinakamayo aksyon eden. Anong himuon ta. Parte basi kung salang kawas ning obraya niyo, ipano tagaron salang kawas makita mo karon. Basi man nakatan-aw siya sang aton nga FB live kagina. Sige lang Mr. Rodney Trabahar, kung gusto mo magpakikita di kadto di para maintindihan mo. Ngaway kami nagauna sa anuman sining nga patakaran about COVID-19. Why kami gauna, gasandig lang kami sa DOH, sa concerned agencies ta, kung ano ang ginapalayag nila. Correct. Ari na lang, Action Rex, so good nga malikawan, bala ang mga balatian. May pa si Char Garcia, nga idol, Eden Abuso. Tita Char, Ti Action Rex, tiya muna nisa, dapat para malikawan, bala ang balatian, dapat epektibo, ged, nga food supplement ang kinanglan. Okay. Para kay Sir na, Sir Santon Plus Gold para mayong hindi wala ko naghambal sir ha nga COVID-19 na siyang nga bulong. Para maglubo ang iyang magnami alawas ay pamatyaga no. Okay. Magnaming utok niya. Kay ang Santon Plus Gold Action Rex mas gin pa-improve ni kay mas epektibo na. Bangon mayara ini sang extracted nga mangustin, may balunggay pa, margoso, garlic kag spirulina nga among mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. So, sa aton mga ka-aksyon dira, stay safe lang yun kita, mag Santon Plus Gold na mabakal sa mga butika. Okay. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:41 ng aton oras 11:41 na kay Regita Liedora Doc kay Baluco sir no kay Baluco sang aton sining himuon no kay balugid ko amo nang tandaan gid ninyo kay baw kung kay isa ay oo sige lang lingi pa rin no agisando ang puso mo pare. Ginatagob ta lang na. Kaya ri pata sa COVID-19 subong nga period mo.
Sige lang, amo gina siya, no? Ayos! Sige, thank you, gid Aksyon Eden Abuso. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, manghisayod tanay sa palibot sang syudad sang Bacolod. Diri sa southern part kita, kay kahapon sa northern part kita, hibaloon tabi kay Aksyon Alvin Graba kung kamusta ang movement sang salakyan, kag iban pang mga observation sa aton sining patrol. Yari si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Rex! Padayon yes. sa Quiapo, no? Ang pag-abot sa mga salakyan na di pasahe, ang mga salakyan, mga private nga mga salakyan, diri sa siyudad sa Bacolod, halin sa south portion sang probinsya, sa diin diri sa Sumag, particular Action Rex sa Sumag border, aktibo sa gihapon, no? Ang mga kapulisan, ang mga men and women sang City Health Office, and that includes na ang pinaka mga opisyal, no? Sang syudad, particular ining iyasang Bacolod City Police Office sa pagpatigayon sa gihapon sa pagbantay mismo sa border diri sa area sang Sumag Border Action Rex. And in fact, ari naman diri wala lang madugay, nag-abot si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, no? Sa tinion, pero antes na magkadto sa Action Rex, kami ginaistorya pa siya. Ang sa Sumag Border Action Rex, ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection nga iya sang CHO mo ang nagakuha sang body temperature, no? Sang mga nagasulod sa siyudad sa Bacolod ding mga salakyan, ang Bureau of Fire Protection ang amo nagausisa sa mga pila ka mga dokumento upod na diri ang mga kapulisan mismo sa idalom sa Bacolod City Police Office sa Police Station number 9 sa piyak sining nagatagiti ang init sang panahon, especially sining ugto Action Rex, ang mga salakyan tubtub subong ang padayon sa Quiapo, no? Nga pag-abot pasulod diri sa siyudad sa Bacolod, pribado ng mga salakyan, especially yung mga auto, ang mga SUV, Action Rex, no? Ari naman na diri si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, no? Palapit kita sa Action Rex kag kamusta unta. Kay siya ang commander mo sa southern portion sa syudad, especially sa mga border controls and ECQ checkpoints. Sir, live kasubong sa Action Radio, and kamusta sir ang kabilugan sa siyudad sa Bacolod samtang ongoing ang atong kini nga ECQ? Action Alvin, good morning sa aton nagbalakay sa Sinigaga, Director Police Colonel Attorney Henry Viñas, sa inyo Action Alvin, pagod niya katapos ng Action Radio, mabuhay po kayo, good morning. Sir, kamusta ang palibot na karon sa siyudad sa Bacolod sa piyak sininga second day? Ongoing ang aton sininga ECQ, sir? Yes, Action Alvin, kung sa aton nga weather, kasi po medyo mainit. Wala, mayang kanin po, mainit lang. Dahil may dalag po na problema na atubang sa aton mga border control. Luwas lang may aras nagsalang-isag. Kung problema sila, kaya nga Kono Action Alvin, ang Bacolod under sa probinsya sa Negros Occidental. Hindi siya kung kasulod sa Bacolod kay Ilungan Negros Occidental, binigyan na yung General Community Quarantine. Gusto ko lang klaruhon yung extended ang Bacolod City. Wala kami malakip sa autonomiya o kung sa 6 district sa Negros Occidental. Kami Lone District, highly urbanized city. Ang Bacolod, kag wala kita ma-under sa umbrella sa Negros Occidental. Even though ari kami sa probinsya, pero separate yung autonomy ang aton yung syudad. Kag may-ari kita kaumalingunan diri yung mga patakaran kung ECQ or mag-GCQ kita ang pag-istorya dira Action Alvin. So, ginahambal ko permi nga
extended kami hasta Mayo 20. So, silingan nun, hindi kaya kasulod sa Bacolod, kung hindi ka taga dire. Amula na yan patakaran na mong tubong samtang para pakitaya sa ECQ action natin. Yes. Sa karon sir, sa biyak sining padayon sa gyapon ang pagsulod sa mga salakyan diri sa aton sa Sierra Bacolod. Ang kalabanan diri sining private. Pero ano ni sir, ano mga requirements anto sila ka sulod diri sa Sierra Bacolod? Action Alvin, ang diri sa aton niya sa outer border control, makita niya may kasulod ng mga salakyan. Una bes, ang may mga provincial car pass. Yan, ikadua, inang may mga certification halin sa ilang barangay or LGU kung mga basic essential services ang paghahambalan. Buti check up, pakalbulong, groceries provided, nagasunod sila sa ad-event scheme. Subong kay Sabado, dapat ang imong quarantine pass, dapat may pares. So 0 to 460 katapusan sina. To include sa imong plate number kung may provincial car pass ka. Pero about sa mga private sa mga salakyan? Ang mga private nga salakyan, kung magkato ko lang diriya sa Bacolod, hindi kasi hindi kita surod. Bawal gid. Maski wala ka, we will not honor ini quarantine pass ya. Pag hindi ka taga Bacolod. Anak kasulod na ba kung may mga provincial car pass? Pero kung taga Bacolod ka, for example, Action Alvin, liog tanan kay sir, no? Kung kung halin ka diri sa Singkang, example, Singkang mapabago ikaw tapos mabalik ka man kinagdulong ka tuabi, pero taga Bacolod ka, taga Singkang, anong matabo sinaman? Regarding sinaya sir, no, taga Singkang ka, may dulong ka sa bago. Ang practice namon diriya, kung hindi man din na importante kasi pag sulod ka diya, pag isikyo ka, automatic ka, PUM ka eh. Ang amon dire ang ginobra naton dire kung may inogdolong, dili na lang gabatunay sa boundary. Okay, sa boundary na lang. Sa boundary na lang. Dili lang mostly may magahinulat dire gani kada adlaw, maginulat may pagkaon bulong. Dili na lang sila gadaw anay. Sa mga importante. Okay. Luwas na gid ako mga pasyente lain naman na pag-istoryahan emergency. Pero kung may idulong ka man lang niya sa bago, tapos mabalik ka, maagi ka da sa aton nga kung mo kunalin ka sa bago may quarantine pass ka di Bacolod ya sir? Ano na matabos na? Wala na yung problema ang pagwa mo. Ang pasulod sa Bacolod. Ang pasulod, hindi ka na mo pagpasulod liwat. Gali. Secure tadi ya sir eh. So may para bali may dulong ko lang dito. Tabuhay na lang kamo diriya sa akong sa border control. Sa border control na lang. Oo, kahit i-secure ta. Kaya general quarantine. Amo na lagi na practice naton diri kay tika laway man taga Bacolod ka pagbalik mo yan mo pagpasudlon di ma-under bukas ang 14 days quarantine. Oo. At least sa nagapamati bagay may nag-text this sa amon sining online sir nga maalin sa Singkang mapabakulod mapabago siya may dulong to siya tapos balik man siya dayon. So meaning hindi gid siya kasulod kun halin siya sa bago. Yes. Amo ginapatakaran kay bisan pa nga may ara siyang quarantine pass. Yes, exactly. Hindi pwede. Ate, okay. Okay, sir. Action Alvin? Yes, action naidugan ko lang. Anyway, subong sir, ang buwas nga adlaw, ipatuma naman ang atong sining, yes, ang total lockdown sa Sierra Bacolod. Anong matabo diri sa mga border, sir? So, action rep, buwas, again, we will aton nga total lockdown every Sunday na. So buwas, wala gid si may makasulod sa aton sa Bacolod. Luwas lang sa aton mga duty nga mga frontliners. Kag ining aton nga mga emergency situation labi na gid pagpasyente. Kay masami may nagasulod pa gyapon diri action rep so that magbakal dyan iki. Magbakal pa diri mga pagkaon. So I'm sorry buwas, hindi ka naman kamo pagpasudlon. So subong ko lang, pwede tinubon nyo na bakal. Kay buwas, we are in total lockdown bilog yung Bacolod City Action Rex. Okay. Sige, sir. Oo. Action Rex, no? Si Colonel Pico. Pero idugang ko lang ni Action Rex. Kay Kabalok Action Rex, pila ka mga information nga nakadangat man sa iya.
And of course, na-obserbaran man sa patrol, may pila ka mga salakyan, mga tricycles, and even mga e-bikes and tricycle. Nag-ahingalit pa, sir. Ano matabo ni sila, sir? Yes, Rex Action Alvin, hindi manigar. Hindi tagin man may ara gid pangawat ya gyapon biyahe. Diri sa siyudad sa Bacolod, hindi man nato na pwede babantayan 24 oras. But again, sabay patani hindi ka mo madakpan. Kaya once madakpan ka mo, impounded. Hindi na ka mo kabiyahe, wala na ka mo palang abuyan. Hindi na kita magpangnyawat pa dira ka mabiyahe. Okay lang man ako, hindi ka matsambahan. Tandaan, tsamba, sobra pa ni sa tanda. Tandaan ka subong, si Lieutenant Colonel Asibusi mag-deploy na sa mga civilian yung mga bitaw. Basi majakpatan ka da, imbes na makagrasya, basi madisgrasya ang mga e-bike. Once impounded, hindi mo na makuha. Amo nang pinakamasakit gid sa tananda. Oo. Nga nagapanginyawat ka, katapusan dakop ka gid sa panginyawat mo. Oo, sakto na Action Rex. Panginyawat ka, ang sakit-sakit lang ugaling. Sige ko madakpan ka, kapin pag ito may tanong, galing si Colonel Asibuche. In relation to niya nga mga civilian, di akto, di problema pagit, no? So, amo ni Action Rex, no? Si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, thank you, sir, no? Thank you, bali ang kapulisan ma-observe sa gyapon until buwas ang isikyo at hasta pamanggali sa 15 bali wala biyahe buwas tanan Action Alvin. Wala biyahe. Wala gid sang maladay. Wala sa magwa. Daligid lang kay nautod si Action Alvin graba. Daligid lang ha. Good PM sir, Action Rex example magsulod da sa Bacolod halin diri sa South may kwaon lang office balyakar kag motor dala pwede makasulod balik gwa ate hindi ganito siling ni sir Action Alvin Sir Pico nga hindi pwede kasulod ang halin sa gwa diri sa Bacolod amo na Action Alvin no? Yes, Action Rex. Bisan din ka pa maghalin, basta sagwa ka sa Bacolod, maghalin, hindi ka gid kasulod. Pero ang sa sulod sang Bacolod, pwede ka lang ka laday-laday. Oo, pwede ka lang nakaladay. Kung may idulong ka, pwede ka lang kadulong. Oo, pwede ka. Pero kung halin ka gid sagwa, wala gid tsansa. Wala gid tsansa, hindi ka. Da ka lang hasta sa sa may checkpoint, hulaton mo dang tiksa mo tong inog dulong mo to. Oo. Ngay dulong da sa checkpoint area sa Sumbag. Sa nagapamangkot, bala kay may gapamangkot. This inday Jane Salcido. Inday Jane, kabay pa nga batian mo da. Ang ginhambal sang aton sining mga kapulisan, no? Yes, Action Rex. Kapasok sang hangin kay open air diri sa aton sining lugar. Timing kayo, Action Rex, kapasilong kita. Ganito kahangin da sa area mo, no? Oo, kapaskog sang hangin, mayo ni kay paano select ipamangkot mi kay sir ang mga frontliner pwede ya kasulod sa Bacolod frontliner yes Action Rex na pwede guro kay ang frontliner frontliner mo pwede siguro na ay duto ko na nung pag-consider sang pulis ni kung pwede kasulod dalin sa Guabla. Kung halimbawa sa ibang lugar, no? Oo. Di pa mangkot kay sir. Sir, by the way, sir, ang mga frontliner, sir, let's say, a frontliner halin sa Bago o kung halin sa Silay, pwede pa sila, sir, kasulod man, no? Yes. As long, hindi yung kasulan ang tuyo nila dire. Okay. Pag duty mo lang, pwede kaya sulod maski Domingo. Pag duty mo lang. Pero pag iba ni adlaw, halimbawa Sunday, total lockdown kita, pag personal hindi pwede. Hindi na pwede. So, Action Rex, thank you, Giliwan, sir. Halin sa La Carlota, Pabacolod, frontliner, sa pwede ka sulod pwede ka sulod basta importante frontliner ka kung ma-duty lang. Oo. Okay, pero kung maladay, malagaw-lagaw, hindi pwede kay kabalo sila. Oo, kay Domingo, total lockdown mo. Amo na ang sitwasyon, Action Rex, especially buwas nga adlaw, nga still, ginabawalan ang mga... Ano to ganing dalon kung frontliner siya? Ano tong ipakita sa mga puwersa tada? Number one direction, Rex, ang yasin nga certification, frontliner siya sa isak ospital, sinasulo kay Colonel Pico, plus ang yasin nga ID, Action Rex. Ang yasin nga ID, oo. Amo na ang pinaka-importante para
at least pakita man sa aton sining nga mga nagausisa, especially mga kapulisan kag iban pa nga miyembro sa nga ahensya assign fielded sa border control diri naman sa Sumag kag iban pa nga lugar o sa siyudad sang Bacolod. So maning sitwasyon diri Action Rex sa area. Ang ano to? Si Madam Ems may ipaklaro lang da kay Serbe kay hambal kag instruction kay isikyo kita kag hindi lockdown. Ang Bacolod ti amo ng lockdown buwas di bla? Yes, Action Rex. Lockdown gid ang Bacolod ya buwas kay wala sang makagwa except lang mga frontliners sa ila sining nga balay. Yes, sir. Sakto na. Ang probinsya, ang province ti way naman dang BCPO ya sa province, ang probinsya guro sige na sila to guro ya kay GCQ yung province mo. Oo, kaya mo man ang differentiate sa kanila. Lockdown gid na ang term nila nga ginagamit kung Sunday. Lockdown, no, kung na semi-lockdown, pero kalabanan, lockdown, Action Rex, ang ginausar sa mga kapulisan. Inabangod, kung madumduman tas ang tinalikdan nga Domingo, mo naging pastor kagina ni Colonel Pico, or rather, last week ni Colonel Pico, nga lockdown gid siya ang siyudad sa Bacolod. Kaya ginabawalan ang mga pumuluyo nga magwa kung Domingo, bisan sarado naman, Action Rex, ang mga baligyan, especially ang mga merkado kag iban pa. Magluwas lang of course sa mga ospital kag iban pa. Ang ang suliton ta kay kadamo sa nagapamangkot diri sa aton Action Alvin at least nga bisan paano masanagani sila from Monday to Saturday hindi gid sila kagwa kung may kadtuan sila sa iban nga lugar. Amo nang specific instruction. Amo nang specific kung makagwa ka, kung makalusot ka gidman, kung pagbalik mo, hindi ka magyapong kasulod sa Bacolod bisan may ID ka. Or else atong ambal ka gina ni Colonel Pico nga mapaydalong ka sa quarantine. Isa pa nang kung magsulod ka diri sa siyudad sang Bacolod. So, amo ni Action na Rex ang sitwasyon sa sitwasyon diri sa border control o sa border mismo sa Sumag sa diin ongoing man ang pagsulod sa mga salakyan di mga dikarga o contract dikarga nga puno sa Grabe gali no kung Monday to Saturday hindi ka makagwa sa Bacolod. Oo. Amo na? Ang Monday to Saturday, may itong hambal niya bala, pwede ka magkagwa. Pero ang problema na karunggo, pagpasulod mo naman. Hindi ka nagkasulod? Hindi ka naman kasulod. Mo na siya. Except lang kung mga may delivery, abi mo na? Yes, ang mga except mga delivery sa pagkaon. Kag iban pa amo nang makasulod diri sa siyudad sa Bacolod. Kag ang mga may mga number coding nga may provincial pass. Buting ganun sa provincial pass kung giyana saan bawasang isa ka Panwa o isa dapat ka may provincial pass gid na. Yes sir, may provincial pass gid. Ara pa si Sir? Si Sir Pico? Ari pa. 10-7. Agatin 7 sa? Di kay ang kung magwa sa Bacolod hindi ka nakabalik Bacolod. Kung magwa ka sa Bacolod, hindi ka na pwede kasulod sa Bacolod. Ipaklaro tani sa iya. Parang bisan paano bla makunanda, mapiho tabla kag bahatagan tani ideyang mga ka-aksyon ta dira Sir, damo ka pamangkot sir, kung halimbawa, kung magwa ka sa Bacolod anytime pwede ka kadwa. Pero ang pagpasulod sa Bacolod, hindi ka nakasulod. Yes. Hindi gid dia kasulod gali. Yes, kay ECQ kita di reaction Rex. So, buti nga nun, mas damo yung restriction, damo sa ginabawal kung enhanced community quarantine. Damo gani ginabawal general community quarantine. How much more pagid kung na-extend kita sa ECQ? Okay. Sige sir, at least napadanga tali sa Bacolod nun, kaya muning importante gid mo kaya ang pag-insindi nila nga pwede lang sila kagwa kag pasulod man di sa Bacolod except kung may ID sila or nano man sila dira nga bagay kag hindi sila pwede kasulod sa Bacolod. Hindi na kay ECQ kita. Pagkasulod sila, duwa lang man na.
ma-quarantine sila or mabalik sila kunin sila nagalin. Wala na papilian namon sa ila. Monday to Saturday ni sir? Monday to Saturday katid Sunday, total lockdown tayo. Yes. Okay. Sir. Sige sir, dagang salamat sir ha. Thank you gid, pasensya gid sa dagang salamat. Pasensya gid sa istorbo. At least naklaro tanan vlog ay ga Action Alvin. Yes, Action kay na plano ko nga mapailog bla. Galing. Mapailog. Hindi ka pwede, no? Hindi pwede. No? Kaya hindi sa kabalik. Bisan din ka pa magkanto, mapa-north o kung mapa-south, pwede nga makagwa ka, pero ang pabalik mo, among problema. Amo ng problema. Pabalik. Kung piliton mo gid, i-insister o may ka-insister ka nga mabalik ka, at mapaidalong ka na sa quarantine. Gani, mapaidalong mo gid sa 14-day quarantine. 14 days quarantine. Mas maipay mo yung na lang, no? Sige yes, Action Rex. So, amo nang sitwasyon diri sa border along sa Sumag. With Action Dixon Tahom, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. 10-7 na? Ma-prepare pa lang. No? Okay, good. Good. Piho na. Kaya rehistro naman ta. Rehistro na good. Okay. Sige Rekta diri sa mag-border with Action Dixon Tahom, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Action no Radio, Philippine Standard Time, las 12:04 na. Interview to kay sa aton sining PIO bla, kay Major Pico, Lieutenant Colonel Pico, sang BCPO, parte sa sining in and out blas Bacolod, kung Monday to Saturday, pwede ka lang kagwa, pero ang problema, pabalik sa Bacolod, no? Pero daw ang na-practice to kapon sa Talisay, pwede ka man lang ka balik sa Bacolod mo. Hambal ni Pico, siling niya hindi pwede. Kung din ka, kung nagwa ka sa Bacolod, mabalik ka, pwede ka lang kagwa, tapos mabalik ka lang sa Bacolod, linyatin, digid pwede, no? Bisan may ID ka pa, nga home quarantine, ID quarantine bla na, hindi pwede, siling ni Pico, no? Kabudlay gali, no? Ibalaon tanay si Action Art Tayupon, kaya ka-standby na sa ho, kayang 28 ka mga OFW sa Bacolod, na saylo na sa isa ka-in nga ila pagatinirang samtang padayon nga nagapaydalom sa mandatory quarantine kag DSSD sa Bacolod padayon pa nga gina-reconcile ang ila listahan angot sa mga benepisyaryo sang wala pa naka-claim sang SAP. Yari ang report ni Action Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Action Art! Finally, sining Action Rex na transfer na sa City Government of Bacolod pagi sa bulig sa OWA. Kaya ginsakyan sining 28 tanan ka mga OFW nga mga seafarers. Amo ning bus mismo sa City Government of Bacolod na nag-transfer sa ila dira sa isa ka no, sa Barangay 7 Bacolod City. Now, ang tanan sila sa ila amat-amat nga madala to, and then upod man nag-convoy ang mga representante susunod, mga city officials, ara si Vice Mayor Elsit Familiaran, Councilor Renisito Novero, Councilor Israel Salanga, kag PNP ng amuni ang nagabulig para ma-facilitate ang ila pag-transfer. Pasado las 10 sila Action Rex agin patigayon ang pag-transfer sa ila dira sa lugar. Now, sunod diri sa kay Councilor Israel Salanga, at least mangimayo na yung sitwasyon sa nila matapos manumduman ng ligad to ang ila reklamo nga medyo pigado ang ila sitwasyon at sa may area San Graciano Lopesay na Elementary School bangod nga tiyang luyag nila na
mayad-mayad man gawa katulad sa ilang mga nangin kaupod pagpaulit diri sa Pilipinas o kung diri sa Negros nga mga kuan para nga mga seafarers man sa ibang mga probinsya nga maayuman ang ila sining akomodasyon o kung ginakomodarya sa OWA. Now, sunod diri kay Saranga, finally ara na sila subong dira sa lugar kag Sa tinggan ni ng ina, Action Art? para nagilang nga mention Manila, Saltimboca Tourist Inn. Saltimboca Tourist Inn. Para tis mamalaan man sa may iniya man ang public, basi tiyala kamuduro pulis na nga nagabantay no? Sa lugar. Kay ang matabo sini, may ara sang 24/7 na sign day nga nurse, may ara sang miyembro sang pulis, nga amuning nagabantay sa ila. Now, sunod iya kay Sarangati, kung in kaso sa uli may additional nga mga OFW, nga madabot pa rin sa pagkolod through the commitment sa UWA, pwede man mag-accommodate na dugang kag. May iban pagit sila ng mga hotel, hindi pa ma-mention, pero subong na transaksyon o kung tigayon lang na nasugilanon sa UWA. Yaring confirmation kag palayag ni Councilor Israel Silangan. Kita diri subong natin si Vice Mayor Elsie Cantilaran, di Quarantine Center Committee Chairman Councilor Nevero, tagang mga City House Workers, yung PNP, po natin diri subong inamatamat natin sa subong pasulod silang mga rooms. I-continue gid natin gihapon ang ilang 14-day quarantine kagahulog kita subong sa resulta ng swab test nila ang conduct, no? Ano man ang mga resulta, atapuson gid ang mandatory nga 14-day quarantine para sa ating mga OFW. In kaso nga may additional nga mag-alabot sa ulihi, pwede i-cater dira sang ginsaylohan sila? Yes, hindi lang pero naging pa-identify na kita nga mga hotels, pension house o mga tourist inn nga pwede natin iputangan sa aton yung mga OFW just in case meron naman next nga batch nga i-repatriate. In fact, ang OWA naghatag ng ilang full nga commitment sa aton din, just like sa ilang ginhimo sa iba niya mga cities and provinces no, nga may araman sa kaso para sa aton. Mula nga parayag ang confirmation ni Councilor Israel Salanga. Nagupod man dito ang chairman sa Interagency Task Force sa pagkulag na si Vice Mayor Elcid Familiaran. Tigil pa man ko si Action Rex member kundi ginpaidalom ni sila sa swab test nga muning kuhaan sa PCR test dito iya sa Iloilo. May 4 to kabay sa rapid test nga nag-positive. Pero klaro, unta kon rapid test, hindi na iya nagkakulugan na may COVID na ang pasyente. Tingin pa man ko, tatun kung pala nagka-upot sila to. Ara man gila Action Rex. To sila 28, gitos lang ginsaylo, tanan kag ang natabo galing, ining 4. Gin-isolate ni sila ya. Ara sa piyak nga wing sila ginbutang. Oo. Pero sila nga, tanan nisla, hindi nisla kagwa gidi kay may patugan sa eskwelahan, at least waya sa ang tao. Now? Ha? Now? Sa eskwelahan, ito dito sila kagwa kang magpuno pa init Dira to daw, ay nadain no? Diri istriktoon gini sila, hindi magala ka panao, galagang ka karoon magawa to sa bintana, kundi ito nga may silak sa adlaw. Gani man? Di sila nga, diri total quarantine gini sila sa area so Tiigo man da sila? Pilan da magkaigo man? Hindi lang maisip gini kuan kay ano na pension in? Ano na daman? Tourist inn to Butamalon the pension house tika kaigon da sila? Igo sila. May arapat yang nawin dito galing 4 imbutan so next. Okay. Kasulod ka daw? Lain to nga Di joke lang. Hindi ko ma-picture out kung ano na dati. Basta in. Lapad man na guro dati. Galing yung problema. Wala pala initanda kung makagawa-gawas lang. May gawahan man da sila. Ari gani yung bali Vice Mayor sila ti gawas bintana. Sila po hindi sila yung pareho sa pero dito sa eskwela, iba nakagawa-gawa pa maka-exercise, makapainit. Iti konti mo, ang lugar mo na may space sila. Gani? Na pwede makagawa. Yang gwa sila tinar sa kwarto nila Uti mo kabutang mo 13 días pa nga makagwa sila, makakita init. Ano nang disenyo sang hotel, asang ina man? Kay
pagtawag naton actually plano tugutan ni gina magkatulong to sa Way na parking areang ina kay daway ko na makita. Abi mo hindi ko ma-picture out gid masyado na. Hindi ko ma-picture out pero sini kuan damo pa man gali space ko no sa mga kwarto At yung kwarto yara siguro, pero ang what I mean, ang lugar bla nga, pwede nila pabalasan, pwede nila makapainit na kung aga, kung makaklo sila init nila nga kung aga bla. Di ko nang pamatian sa Councilor Els, hindi sila pwede, action like sa mga expose na Ay, hindi gid sila, sa sulod gid lang sila gali, ya? Under quarantine sila mo, damo yung taon na sa Barangay 7. Amo na ganing nga may misahe sa taga Barangay 7, sila hindi lang magkabalaka kay may mamantay na sa ilang, hindi sila magka-expose ka mag-ginawa, dahil basi mag-create pa bla kadlok na kakugmat sa iban. At yung pagiti na yung marawan na nagdra man gindala mo, ang yung mga 28 ka mga OFW. Tidaway, ang lugar na da, way na da pamalay? Amo gani lang, hindi sila pwede ka panahon. Pero may mga pamalay kung wala. Hindi ba arayo sa gilid mga commercial establishment iban close? Di daw, dosirado man dang halos tananda nga mga establishmento. Di may galalabay na yan. May iban na nga residente na nagalalabay. Way gid ko abi kakadto da sa lugar mo. Yes, so ang pala sige. Vice Mayor Elsid Pamilyar, ang chairman sa IATF. Separate nga wing, isolated is lagi, di man nagkagwa sila kwarto. Tanan sila, di man nagkagwa sila rooms. Unlike the raya sa school yung nga maka-jogging kapag kalapat-lapat. So, the raya purely, kung sila isolated na dito lang. Amo na Action Rex, samtang na nasunod na swab result, dra ka lang sa kwarto, timidyo, maputi kami siguro. Di likod na gali sang nabaklan mo cake. Dala na sa dapat. Muna sa galida. Sa likod bla? Nabaklan mo cake gani. Ang ginalamitan ka man ng cake. Ayo. Damo pa na naman ita. Pero, ang dali lang antista sa iluhan si DSSD. Kay may pagklaro diribla sa ay dudo ko naka-mentional si Vice Mayor Elsid. Partibla sa gwa ay ni sang mga bakulod noon kon for example may dulong ka lang to sa piyak nga banwa bla o kon syudad man, hindi ka pwede ka balik na. Klaro, kung lang nabigay lain ang isyo naging kuhan ko sa iya, partibla sa total lockdown was. Kag sa new guidelines, kung ano ang mga guidelines, ipamangkot ko lang naluwat ka. Gani kay kung ang basihan tatong statement ni Sir Pico daw, hindi dia pwede ka balik na, hindi dia pwede sulod na. Magbalik ati, depende na kay ang nagligad to na ilasin na kuhan na arrangement ko mo na mo, hindi kaya dali-dali nga magkabalik na kung magkanto ka. Kapag takang out of town ang sumex nga kantuan mo, di daw ginabawal na yan nga magkabalik ka pa. Gani man, galing kay ang padala mensahe, di ba sa aton, pangayugid siyang clarification, kung ikaw taga Bacolod, kag may dulong ka lang to sa piyak abi nga banwa, kung syudad, hindi ka na pwede sulod balik sa Bacolod, o mo bla na? Di kaya yung sila gani na ang regulation sila dapat kuhan ka lang mo, limited lang din sa Bacolod City. Nataon ka lang na karoon para more on clarification sila kay Vice Mayor Elsid. Pero antes kantuan si Madam Paset, ang eskwelahan to pagtalikod sa mga OFW may on-standby na nga DRRMO, may gabarantay to kay i-disinfect in Action Rex kag duha tugtog tatlo kadlaw pagalini kag may diliwat nga pwede gamiton na isolation period. Kay sunod diri kay kuan naman kay Councilor Inisito Romero, sila nga matabo sila kung may mag-abot naman nga non-OFW kay may nakapaschedule na gali. No, aside from Palawan, may mga Tagaliilo nga nag-coordinate sa kay Councilor Cindy Rojas, sila nga ti mag-abot ni sila automatic na may mandatory quarantine. Man, yamot ito nga instruction ko, gilayon lang na i-disinfect ang eskwelahan, and then, i-preparar 2 to 3 days pagkatapos sila, pwede na magamit libat sa mga mag-alabot naman na mga non-OFW, meaning hindi mga OFW na magabalik diri sa syudad sa Bacolod. Yaring confirmation ni Councilor Inisito Romero. I-disinfect na ang kag-sanitize
Hindi ito pwede mabutangan another group until about 2 to 3 days after in disinfection kag sanitation. Amo na ang ginbilin kong instruction even kahapon pangadaan pag meeting namon. So may magbantay lang to, sir, no? Nga mag-secure sa area? That's right. Ang barangay itong daan, mabantay man na to. Of course, i-review ko na subong, concentrated kami di. May mga schedule na sa arrival sa mga non-OFW, sir? Ang bati ko, dumayara na grupo sang estudyante halin sa Iloilo, UP, Visayas, so Lunes. Pero ma-meeting pa kami karon alas 2. Nanungod sila. We have ready facilities, mga school quarantine centers maghihapon. Pero i-ready naman naghihapon kaya ang amon protocol sang aton diri uso tinduan, pero kung may another notice nga may maabot, tinduan liwat para nga ma-review ang sanitation. Ang parte sa tagtaganay sa social amelioration program dalos mga barangay sa palibot sa Bacolod, tapos na ang nabilin karon na gina-reconcile sa taga DSSD na record. Amo ini ang wala makakuha during sa schedule naging patigayon sa barangay. So nagkatabo dito ini i-process sa bahin sa government center. Ang problema lang subugi kung hindi ginaisip pato kung ginalantaw sa nabilin na kopya kung sino may mga claim. Ang isa pag action Rex kiti dalaman ini-review bala ang iban dire basi na-disqualify o kung basi ma-disqualify kang iban basi kung nagdoble ang ilang pagbatin kayo ng mga records last time na nakaklaim na sa tiyak pero matiwa pa nga magpalistalihan sa lain na barangay. Now, ang isa pagit kay siling limang pasitero ni portik namo kagaladto sa government center day kating tato mga nagkaperma bala ko nakakuha sa official form kay gusto nila nga ibulos ang ilang ngalan sa mga na-disqualify sa mga barangay kag adtong mga nag-uli sa mga social amelioration funds nga nakuha. Tisiling niya hindi para natin madiskusyonan sumong kag sa uli sa barangay kamo na i-coordinate para na kuning kaso di mabulos ang ngalan kag mga kuha kamo sa action Rex. Now, gin-check man natin siya right after sa itong insidente sa ila sa Barangay Tangob na may napatay yan na 84 years old siling ko sa yatin mamang himuon tani kay kung may second trans base amo manigyapon ang matabo nga ang pati PWDs senior citizen palilyahon gyapon siling niya ito na case galing ginambalan to sa hindi magkanto kaya in fact ginatuloan man na pagi sa barangay nga kon ang mga bidridin ang mga senior citizen hindi na lang pagkatuon na kagapalinyahon sa mga video kung ito nagapanagtag sa usap siya galing ito namilit kinga magkanto sila niya itiwaan tali na next time hindi na masulit kag hindi naging pagtugutan na magkanto to may mga edad kag PWDs sa masunod kung yung kaso gimanay paragtaganay sa usap. Yaring palayagos ang DSSD head Gasimam Pasita Tero. Iya, yung nagpagdistuhan, yung mga mapila siya dito, may ginabalans sa mga bata, yun lang, ano magpila. Siguro lang kami matawag sa dito. Ginabalans yung sila ni Kapitan niya, ipakaugan ka lang kamo, kung ang galing. Ito yung gabalansing sa kami mo. Sa district office, sa mga blood, yung ibang parkang na nagpapon, sa ibang envelope, yung mga nakapunan kami sa kapitaw. Kaya sa paduhang siya, magbalik-balik, despite siya. Na hindi lang anay, kamo magtagpo diri, kay tungod na ipatuloy mga tigulang, safe sa ay kay dulong lang sa balay nyo. Kamo na balati, wala man ganit na sa pamasol ang pamilya. So, ang akong sabang gina-update na, bilin-bilin na mga unclaimed bala, may mga payroll natin, nga wala pa tagpo ang mga claimant. Ang ibang sinasila. Parayag ni Ma'am Pasita Tero sa official sinisiguro nga listahan kung matapos ang pag-reconcile nila sa to record may one time the coming hours kung matapos ini para at least ang mabutay nga listahan nila kung ang mga tao nga may mga claim kag tuwag man beneficiary sila amo ang makakadto lamang nila sa NGC para sa pag-follow up pagkuha sa social amelioration program financial assistance. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon niya sa nagtayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Nasaylo na subong nga aga, mga las 11 siguro to kay nanasiplatan sa aton sining nga patrol nga halin sa barangay 30 to. Ang 28 ka mga OFWs ginsaylo na sa Saltimbuca in likod na sang Kaliya, no? Aradra ang 28 ka mga OFWs. Sige, kabayontang nga okay na da sila. May parking space man kuno sa likod nga porsyon siling ni paring Romo pasaporte mo kalapad kuno sang parking space dira sa area, no? Ti pwede da sila ka painit-init gawa kung makagwa sila. Oh, tiyan mo na mga kaksyon, no? At least ara na sila sa mga kaksyon. Ang probinsya to nga Pilatos Lakbilog to, but kung dintos la isaylo. Basi karon sapon may update man ni si Action Marlon Hinovia. Kantuan tanay si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, barangay na to sa Banwasang La Casillana, nagapabilin sa lockdown ECQ padayon man nga ginaimplementar sa iban pa nga mga barangay sa among nga Banwa. Yari ang kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Rex, ginadiho na subong sa lokal nga pangluhan sa Banwasang La Casillana pagi sa kay Mayor Romayla ni Cor mangilimutan ang inasaring nga sulat nga ikapadala address sa bahin sa National Interagency Task Force kon NIATF sulat ini nga nagapangabayan mahimo pahanugutan lamang sila nga ipadayunon ang implementasyon Enhanced Community Quarantine kon na ECQ sa Bugos nga Banwa. Bangod nga may ara pa sila sang dapat nga hulaton nga resulta sa ikatatlong RT-PCR test sa nga COVID patient number 2 nga taga-barangay na to Banwasang La Casillana. In the meantime, hambal sang alkalde samtang wala pa gaabot ang gitman nga recommendation sa national nga IATF. Status ko anay ang ila sa nga implementation sang ECQ kag lockdown sa barangay nato. Lockdown sa barangay nato kag ECQ sa iban nga mga barangay sa Bugos nga Banwa. Pasi ini sa Executive Order number 020-034 inisyo sang alkalde na pitsahan Abril 21 sa nga tuig 2020. Madaluman kahapon sa hapon ginarekomendar ni Governor Bong Lacson bilang sabat sa ila sa diu naman nga apelasyon hindi na pwede maamindar ang ginapermahan damlaglang. Iso sang gobernador nga executive order nga naga-implementar sang General Community Quarantine on GCQ sa Bugos nga probinsya. Arogyan sang gobernador nga kung pwede makaapilar ang alkalde direkta sa NITF same man nga ginhimo ang sunod sang Bacolod para sa pagparayo sang ECQ implementation. So, ang COVID patient number 2 ginkuhaan siya sang test RT-PCR test April 29. Tindigin man ni dugay-dugay siguro isa ini sang ginhatagan sang prioridad man Western Visayas Medical Center para mapagawa sa labing madaling panahon ang resulta. Sini April 29 sigin kuha ang test kinabulubanta hambal ni mangilimutan. By May 5 o kon May 6 mabalaan na ang resulta sini parang lit nga mag negatibo makadig ng recovered o kon cleared ining COVID patient number 2 kag amo na ang time nga pwede na ma-downgrade sa GCQ ang ECQ implementation ilang Banwa naga pangapay man sang pag-insyente ang alkalde sa mga residente sang ila sa munisipalidad. Si Mayor mangilimutan. Ang recommendation sang province ka masulat dito sa national. So mapadala kami to sulat. But while waiting, sa Tusko lang kami anay kay 5 matapos naman. So if
hindi man dayon kasabat ang National Task Force, ma-DCQ na kami by 6. Sa akong dili nga mga constituents, pasensya lang kita na, it's because ng aton nga banwa hindi dayon kadali-dali lifts ang ECQ kag ang lockdown sa nato. It's because of some reasons na nabalaman ninyo nga para gid sa inyo ang amon ginaubra ang aton nga task force COVID, ginasure lang gid as part sa aton nga ma-sure sa inyo nga health para hindi ka mo ma-compromise, ginatinguan tagid nga mapahamtang ang tanan while waiting sang confirmatory test, and then ang pagtapos gid sang 14 days na quarantine sa tanan nga TUM, especially barangay na to. Ano naman sa hapon ng Sunrex Banbayan na kung balata yon sa mga adlaw o kung masurod nga adlaw kapag asylum ang saling panty-size ka mga OFWs kaya quarantine sa bundara sa may Provincial Healing Center Banwa sa Hibi Magaluna, ang selohon na rin sila sang OWA sa isang Action Mar? Na wagtang na siya. Liog tadanay Action Henry. Na wagtang si Action Marlon, okay? Action Mar? Action Rex, alas 3:30 karon na bandayan lang sa ato sa mag-action na naman sa Action Radio Bacolod. Kahapon din paliyag ni Governor Lacson nga nag-akto naman diri ang OWA representative mo ang nagatinguha karon nga mapagitaan sa seluhan man nga hotel. 26 ka mga OFWs halin sa bayan sang Hibi Magaluna quarantine area. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitulo Action na Mount Hinuwaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Salamat gid sa report ni Action Marlon Hinovia, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:29 na nga oras, 12:29 na. Sige, daligid lang mga ka-aksyon ha. Standby anay Aksyon Eric Magbanwa, kag-aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office, Malakay Finance Corporation anay. Basi ko nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload magkadali. May lang pag-monitor kay Mary Jane Salodares, Ophelia Galero Arce, dira sa Banwasang Isabela. May lang pag-monitor sa Galero family. Kay Elijah, Jovelyn, Shelian, Jano, Isabel, kag kay Diana. And also kay Yang Yang and Mary Hope Villatorra. Gamonitor Subong. Salamat gidalin sa kay Madam Ophelia Galero Arce. Kay Rodnel Helbosa Sr. May lang pag-monitor sir, watching from KSA. From Rodnel Helbosa Sr. Kay Lenny Novera, may lang pag-monitor. Dira kay Lenny Novera sa 6th Street, Lacson. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon sir. Monitor lang sa programa, especially Malaka family, sang Purok Santa Ana, Barangay 31. Ayos, dagang salamat Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Karina Grande, Serena Grande gali, no? Serena Grande, may lang pag-monitor. Kay Jovan LV, may lang pag-monitor kay Jovan LV. And Sheila Alagos, Cagayapong Alagos, sa Hacienda Mercedes, Barangay Maao. Kay She Arwin, may lang pag-monitor. Happy birthday sa kay Mama Rosario Garcia, kag nagapahuway-huway kay Bag-Ulang halin sa Libertad, Merlin Bernardes. Ayos, thank you so much, Gid. She
Arwin, no? May lang nga pag-monitor. Paring Romo Pasaporte, dira sa Barangay 17, ho. May lang nga pag-monitor. And paring Alan Navales. May lang nga pag-monitor dira sa Purok Olympia Village, Ayos. Barangay Alihis. Kay paring John Britannico. May lang nga pag-monitor, no? And Maverick Saint, may lang nga pag-monitor ang lockdown kung Domingo daw hindi man feasible kay bisan sa normal nga sitwasyon dyo tayo man gagwa nga tawo kay close man kalabanan except lang masimba kag mag-mall, no? Halin sa kay Maverick Saint. Kay Zakoy, may lang nga pag-monitor sa Rex kung mabalik sa Bacolod kag magpa-quarantine din sila ibutang sa tagsa nila kabalay or may facility POM sa Bacolod. Okay. Basi sa balay lang pero depende pa na sa checkpoint area kung ano gidman, no? Nonoy Tahones, may lang nga pag-monitor kay Elazar Bong Cartagena, may lang nga pag-monitor. Amo man na tani ang plano namon Action Rex kay mapadangkalan man ko tani sining May 8. Sir Elazar Bong Cartagena. And sa kay Ray John Tan Villalon, may lang nga pag-monitor, no? Always ga pamati sa Barangay Purisima, Manapla. Ayos, dagang salamat, sir. Delisa Vigno, may lang nga pag-monitor sa Kasipong Family watching live. Ayos, dagang salamat, Delisa Vigno. Mayo Trono, siling niya, sir, paano kung taga-bago ka pero sa Bacolod Hospital ikaw ga-work? Ang ID lang, ID kag may mga papilis mandaguro ipakita, maya. Ayos. Then sa kay Jane Nasildo, salamat Sir Rex. Action Rex, example traveling pass pwede maka-exercise. Jane Nasildo. Manjo Arniho, may lang nga pag-monitor kay Chef Bernie Bene, no? May lang nga pag-monitor. And Toto Aldrin Limaco, Lunes malakat ko sa Pulupandan, may kwaon lang pwede kagwa. Hindi gito pwede ka kagwa pero pasulod mo Toto Aldrin among mabudlay, no? Jane Nasildo, may lang pag-monitor. And sakay Loven Ariver, may lang pag-monitor. Okay. May ari pa digyapon sa po. Dili Sabing, no? Okay, nabasa tanan ni kay Christian Canyeso. Dara sa Binalbagan, may lang pag-monitor Christian. And Gian Resicio kay Char Garcia, may lang pag-monitor. And Arnaldo Nasataya Hinada. Aiko Takatsi. May lang pag-monitor Aiko Takatsi. Ayos. Ang iban nga daw nagkaladula ng mga mensahe diyaw. Kay Jans Sabio Arroyo, may lang pag-monitor sa kay Jolly Arroyo dala sa Kabukiran. Dining Kabukiran sa Takuling ni sir. May lang pag-monitor. Then kay Trexie Ibusillo, may lang pag-monitor. Remar Aldea. Ayos. Pa-shout out lang da kunos pamilya sa Isabela kay Tatay Rafael, isa kong Rafali Radok. Halin sa kay Reggie Taliedo Radok, no? Josefina Locsin Hinerato, may lang pag-monitor sa Barangay 7, Purok Magnolia. Jugs Gorgoles, may lang pag-monitor. Ga-monitor sila sa Talisay. Si Jug si Gargoles. Ayos, dagang salamat, gid. Okay. Sige. Right, no? Kay classmate Rolando Manzano, no? May lang pag-monitor kay classmate Rolando Manzano. May lang pag-monitor batch sa kay Nick Meldy Tantano. Dira sa Tagbanon sila ni Lona
Julata, tananda sa Banas Halong Kamuda. Ayos. Dagang salamat. Manilokyas, may lang pag-monitor. And sa kay Jose Herson Lapinig Hunyo, may lang pag-monitor. Ayos. Dagang salamat, sir. Paring Mark kag Ems magbanwa dira sa Handumanan, may lang pag-monitor. Paring Mark kag Ems magbanwa. Kay paring Tip-Tip kag MM Lerasan dira sa Barangay Estefania. Paring Elmar Tafangco kag kay Commander-in-Chief yadra sa Mansilingan, may lang pag-monitor. Paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Suman, may lang pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa Purok Gaisano. Purok Gaisano sa Barangay Alihis, no? Sudad sang Bacolod. Paring rin Limarter dira sa Banwasang Valladolid. May lang pag-monitor. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Karon naman dugay-dugay, mahinang kalaban. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Radyo Philippines Standard Time, las 12:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short. Kadtuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa kuanang tanay sa kabangkalan ng Aksyon Alvin, may duwang patay kag isang pilason sa aksidente nga nagluntad sa among syudad. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Doha, konfirmado ang napatay samtang isa ang napilansan sa aksidente sa Dalanon sa Barangay Salong sa siyudad sang Kabangkalan kahapon nga adlaw. Din ang biktima diri Aksyon Rex ang 19 anyos nga kilala kay Robert Rama. 19 anyos nagapuyo ni siya sa Barangay Salong sa siyudad sang Kabangkalan kag ang ining 16 anyos nga lalaki patay man on the spot, while ang isa pagid ka 16 anyos nga lalaki Aksyon Rex nga mo ang driver pilason kag karon padayon nga ginabulong sa Lorenzo Zaico District Hospital. Now sa initial diri nga pagpangusisa Aksyon Rex ni Police Senior Master Sergeant John Ray Escolzuela diin suno diri sa iya sakay ining mga biktima sa motorsiklo sa single nga motor samtang nagahalin ini sila sa Barangay Road passing through Kuntani sa National Highway within sa area sa Barangay Salong. Sang aksidente naman nga nabungguan sang truck di karga pero why ni siya unod Aksyon Rex kay bag-ulang ni siya naulaan sang tubo sa sentral. Ang ining salakyan nga truck ang ginamaneho man ni Jonathan Galliano, 50 anyos, nagapuyo ni siya sa Barangay Pinaginpinan sa siyudad sang Kabangkalan. Now suno diri kay Escolzuela din sakay ini mga biktima passing through o kung sakay ang mga biktima sa motorsiklo passing through Kuntani, matabok ni siya sa pihak nga dalan pakadto sa Arosera ang natabulong ugaling kay na aksidente ini nga nabungguan sa salakyan. Resulta diri Aksyon Rex patay on the spot ining 16 anyos nga lalaki. Kag ang insigida ining duha ang gindala sa Lorenzo Zaico District Hospital pero pila lamang ka oras samtang ginabulong ining si Robert Rama ini si gilayon ang gindeklarar nga napatay paagiman sa doktor. Ari ang pahayag ni Escolzuela. Bali ang driver sir minor sir. Tapos ang back rider yang minor, kang isa nga si Roberto Rama Vicente, amon isang legal age nga deklarar man sa nga patay sa aton Kabangkalan City District Hospital sir. Oo. So ang natabo diri sir, instead of isa patay on the spot, nahimo na karon duha ang napatay sir. Yes sir, yes sir. O anong plastada sir nga aksidente ni sila sir? Bali alin sila sir sa Barangay Road sir. Bali magulpi na sila nagtabok sa na National Road sir, tapos timing man nga naglabay gid ang dikarga mo nga na bungguan sila sir. Anong ulod sang dikarga ni sir? Bali wala na sir karga ang ang tracking kay bago lang gid sa halin sa Central sir. Busing ganun pagwa na diri sir. O sa may sanga dayon natabo sir. Sa may sangan nga dalan. Bali sa babaw pagid sir sa babaw gito sir gawa sir pataklad nga bahin sang Barangay Salong sir. Bali paliko sila sa sir opposite sila direksyon sang tracking sir.
Aksyon na Rex ang kakabahin sa nga pahayag ni Police Senior Master Sergeant Iskol Suela. Balita sa Nopo. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:51. Basta muna ni oras daw pilit na si Action Hands. Na, nung ginapilit-pilit mo ni, pilit paniguro sa pamatyagan niya eh. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuan tang BCPO nga balita upod kay Aksyon Eric Magbanwa, panumdum lang sa mga kapulisan, buwas lockdown kita. Adlaw sang Domingo, ti magapadayon home quarantine, pas magapabilin sa gihapon. Amo na ang aton sining ilikuton, ibaloon tabi sa kay Aksyon Eric Magbanwa, report gikan sa BCPO. Aksyon Eric! Ginapilit lang yung tiyog-tiyog sa'yo. Okay. Basta magtiyog, okay lang na. Hindi na pagpisiga abla, kaya ginapisiga mong igurumayo mong, kuhan lang bala, medyo slight. Slight gan eh. Slight injury, no? Hindi lang kay physical injury. Daw ginaubo ako nanunin BCPO, buwas, lockdown ta buwas. Ginapanomdom ng liwat ni Police Lieutenant Colonel Esteliada. Kaya katamo, nag-text pala sa iya. Ito rin bagay sa ako, may mga nag-PM ka nag-text ko bala, madayon gyapon ang lockdown sa Bacolod. Madayon na gyapon, isikyo ta. Alam mo gani na, kasi siling ang abiguro sa iban, lain tong isikyo nga una. Ay kinulain pa to, ya? Hindi kinulain. Mura mudlay galing kay dapat mati kamublanay sa kapulisan tagapagi sa Action Radio bla kay para minsindihan tagid bla. Gani, kaya ito na mo ka-confuse Action Rex eh. Kung kaysa dala man na sang pagkaon nga kulang-kulang na mo. Sa prangkang istorya. Sa budget mo na gid na, ang kulang-kulang gid sa budget. O sa natin ito ka, pag-iway kak-WhatsApp? Tila ba ni? Gamurogot ka kun. Basta di ka mamuyayaw, kaluro nga ay nano, may extension pag ito sa isikyo. Kaya ang wala makakwasap, no? Isa nagkakwa, mas nga tayo, okay Huwag ka sa may extension. Total mayara naman second batch naman. May size mail ako dito, wala na good for 15 days, Tipo kung wala ka kamatun sap, hindi ka palang dulom na panawan, Action Rex. Daw pa matyaga mo, daw buwas na yan, daw ma-open na tanan. Ay, nano. Gusto na kakalipat ka bala nga, hindi dapat amo nang imuon mo. Ano mo nang resulta. Uso na gid man ang lipat-lipat, subong. Ang lipat, guripat. Duga nga pag isa nagkatagiting init. Tila ba? Malagi ng utok mo. Pero may base pa man ang magulan-ulan na. Magrubugnaw bla, pero dapat piyoon tanay ni nga wala na sang COVID-19 bla. Kag maayos gid nga ang Bacolod mabalik man ta sa GCQ. Oo. Para magulag-ulag man ta na Mag-GCQ ni dason nga May 16 kabay pa nga mag-GCQ kita. Katumanon ta gyapon dapat ginay puno sa syudad ang social distancing. Mga frontliners ta gani way reklamo adlaw gabi dasla sa dalan da. Ati ka kumud-kumud. Way reklamo pero kumud-kumud lang. Sige lang mo gid na ang live, no? Ang ato ka pulsa sa totoo lang sa kapoy kahapon nagilila. Wala gid sa memo ni. Ay nagid na ya, ati. Nagati mando sang CPNP man kada barakang kada kali ka. Way man sang gwapo subong. Galing kay tikon may parehas sa imo nga may kwarta. Okay lang. Idaso ko na ako. Isa ako nga ara nagilasi. Sige lang wala. Alam lang. Kapchan! Kagawad jo, pre! Sige lang. Okay lang. Ayun na! Ayun di purma. Where are you now? Sana sa Nazaret nga kuan mo nga kanta? Where are you now? Ayun di purma.
Kadlawan talang ni Anay Kapchad kag kagawad Jofred. Oo, matamat ako may ara. Kuha na tos laguro tapos na tos la tagtagan ay isang kuha perti may ara pa sa gyapon nga gapang kuhit sa ila eh. Ambot kami na ubos-ubos gini na to panagtagtanan to. Pinaubos gini kada mo damo to sa ila. Tumbot ko na talipospos na to nilang ila tong sapa. Wala namang guro sobra ta, no? Sa ila sapda. Ara eh. Guro sobra pa dala. Ayo di purma. Siling ko gidaw. Siling ko gidaw. Sobra sapda sa Barangay Robles. Oo. Ang parang tirada, no? Tignan lagi kang tao, ihatag ang para sa iya. Ang hindi para sa iya, hindi kipag-ihatag, no? Laban. Alang-alang ay atag na siya nga way manda sa listahan. Mabulyasog ka mo. Mabulyasog gina sila. No? Munang panumdum ta sa maniobra blas ang payroll ni sa SAP ni. Ngang dapat wala da sa listahan, di na pagkatagi. Pero danay, ibalik to sa kaban sang gobyerno ho. Gusto, hindi pag-irekta sa bulsa. Hindi pag-lista sa bulsa. Base ko madisgrasya. Laban eh. Ayo di purma. Mayara pa ko ganin na batian nga 4,000 imo, 2,000 akon. Mayara man isa kalibo, may 5,000 imo. Daw mo na bla? Grabe no? Ano naman? Basta, siling ni Jocelyn Song, siling niya, tsakto gina, bahala na, wala sap, basta sige usap, importante buhi. Yung tsakto gina, day Jocelyn. Tsakto gina, day Jocelyn, ba? Tumpak ba? No. Bisa wala sap ko maginausap, ha? Importante na. Si Toto Rogelio Catalbas Jr. Si Toto Rogelio? Siling niya, amugid kulang-kulang kay 1.5 months 4 kilos bugas kag 2 ka noodles kag 2 ka sardinas soup ay kag patay sa init pila wala tupa makakuha. Good PM sa inyo nga duha. Daw nami inyo bangirit wala kita da. Bisan way na daya sige bangirit nimo. Ito katalbas siya do pressure ang ulo sa Action Rex. Daw pressure po subong do incubator man. Ayo di purma. Lapan gito. Kamusta naton punungan da? As punungan sa subong? Ay lapad punong sinabi mo ha. Kay ipo na Action Rex. Galit. Ito katalbas Sa ito mamunit. Little planters na. Ati, good. Bimo sa sagay, mga katalbas. Ati, dito eh. Dito na siya. Oo. Lapad na dito yung kapunungan eh. Gani. Kasi ubas-ubas na, waslik na din Si Romo pasaport to? Wag ginaya problema tao. Wag ginaya. Sige, text siya sa akon, sige luto ya. Tapos sige ginawa PM ako siya sige na luto ya bla. Gani, ako man gina-PM man ko ya. Kung sa may mga hindi na pag-PM, sir, ipadala na lang direkta. Ayo di purma. Biraon to sa kay natutuso sa iyang pulot tulugan ho. Oo, may mga kwarto sa gina-bidyuhan kundi siya man. Buti na sa kong kisa. May mga tapato sa gina-picturean, mga reserve ya guro. Grabe si Totoro mo pa sa bolte, no? Wasli ka man daw. Wasli kayo sa Action Rex na ban time. Bisan ginagmay lang. Bisan din na kuya. Si Action Rex na lang daw wasli ka. Amo na? Ang mga mayo, Ayo di purma. Ang mga maayo gida. Mayo na mga mahi. Ang mga importante na pero. Kay Binji Rebinito, monitor sa balaya sa Purok Masinadyahon, Barangay Panukoy. Ay, manitawag rin eh. Sa ato na. TJ, nakapatong ka ba, J? Binji Loksen? Binji Rebinito. Rebinito, okay. TJ, may sa Purok Masinadyahon, Barangay Panukoy. Di ni Masinadyahon man. Ito patas ang aning. Okay. Hindi ko lapit sa Masinulog. Ayo di purma. Masinadyahan na kayo, kakuha ka siguro sap. Guro sigurado, gina. Laban eh. Nakuha na sa sap siguro, no? Huwag kita na. Kay Idna Orita sa poblasyon bago may lang pag-monitor. Ga-monitor sila subong. Monitor ka mo sa Action Radio. Diri ka mo yung monitor, din pa ka mo ma-monitor man. Para hindi ka mamalipat sa mga ECQ kag GCQ. Importante na nga may nag-remind sa inyo, no? May nag-remind sa inyo, kag may mapakadlaw sa inyo. Namunod ang tirada, no? Taga Barangay 6 da, may lang pag-monitor kay Lifin na ginsuli yung maningalan niya man. Lifin na barito.
Ora sa suli si uli, blak sa ka budlay pa saon mo. Gabi. Dora ka pinidla ka masang bata sa Ginasuli pa nila kay Inday May Castro dira ho. May Castro, may lang pag-monitor, no? Mayo da ka monitor mo ya. Si Milagros Cesar Alito, ga-monitor man, ga-watch ko di sa Barangay 39. Amo nang tirada na, Init no? guro 39 inita. Kag sa kay Jovan LV from Barangay Banago, ga-monitor man Miss Jovan. Ba, ano lang imo pangwaon da, away da. Aray. Mga kasagasaga ka mga alikom. Ayo di purma. Basta Banago, yung steady pulse na mo. Dahil ka mga kasag mo. Ikadlaw ta lang ni kay 13, kadlaw na lang nabilin ah. Isipon nyo kalendaryo, Dasig lang ni. Dasig lang na. Kabay pa nga pagka 16, ma-GCQ na ta. Na. Muna, kabay pa nga mag 0-0 ng record ta na. O kagsundo nyo man, ay, social distancing. Tumanon ta. Sok-sok, basta man nun importante na mo. Wala na sa ibang na ginayo ang sitwasyon makulot. Correct ka. Para man sa aton, hindi ko mag-GCQ ta, sa aton nga pagulang, hindi na limitado. Thank you, good mayor. Ayo di purma. Inom tayo, no? Paul! Party mo! Grabe nga lamok mo ba daw? Daw madalaman ugasip sila ba? Kay Christian Canieso, may lang pag-monitor na sa Binalbaga, no? Chris, may hapon da. Yan, ano yung ambal sang BCPO, no? Mata ka maliwat, kay basi malipad ka mo bla, kay mga nag-text ka PM, kay Police Lieutenant Colonel kay Police Lieutenant Colonel Listeliada, ang Operation Chief sa BCPO. So, why kinalain na buwas ka adlaw Domingo, basi malipad ka mo, arag yapon, kinatawag nga pag-cancel sang home quarantine pass, ang wala pagpanugot nga maglagaw kamo sa Bacolod, magdala sa lakyan, magsulod sa Bacolod, hindi gid pwede. So, putsilingon sila ni Lieutenant Colonel Listeliada, ang Operation Chief sa BCPO, why kinalain ang ECQ sa unang ECQ kag sisining ikaduha nga ECQ diri sa syudad sang Bacolod. Sa amon sa BCPO, no, i-implement yapon naton ang lockdown diri sa Bacolod, considering why man sa pagbago ang executive order ni Mayor sa pag-issue sang lockdown every Sunday. So sa Executive Order 34 naton, nasasaad na ang extension sa aton nga enhanced community quarantine. Man kita gin-direct nga i-open naton ang Sunday naton para sa aton yung mga constituent diri sa Bacolod, General. So ang mga selection sir nga magasulod sa aton, may check up gyapon dira sa mga boundaries natin. Yes, actually, ang tanan nga mga U4 or unauthorized outside of the resident, hindi gina sila di katulog yapon sa aton nga kay kabalo naman kita ang home quarantine pass is extended during Sunday. So, ang agi lang gid ang mga delivery may mga emergency cases General. So ang mga outside sir nga gusto masulod diri, hindi gid kasulod sir totally. Yes, ang mga private vehicles nga ila purpose masuludan diri for some other reason. So naton sila, i-stop naton sila, so they will be made to go back sa ila kung sa din sila naghalin. Aksarag si Police Lieutenant Colonel Listeliada, ang Operation Chief, sa hanggang BCPO at sa pagklaro niyang buwas kadlaw Domingo, lockdown gihapon ang syudad sang Bacolod. Hasta pa ni sa kuana, ano pagid nga pizza ka ni Dason? Dason si Mana ano sa bunga pizza, pasin 9. Duway na ko di kalendar nga niya. Pinapakita ko na permito rin na kada mo programa. Kung ito na kanto kalendaryo. Duway May. Dito, April na imo. John ni Dayo na. Hindi ang morning. Ito ginapatalan ninyo kami Mala nga pag-monitor, gali kay paring Gary ho, Dorwilo, kay Mrs. siya da, kag sa mga kids siya da ho. Dorwilo, Mr. Dorwilo. Si Mr. Gary Dorwilo, bla. Kapitol na sa bla mo? Ha? Kapitol ko, bra? Kapitol ni sana signed. Sa Kapitol. Okay. Abada Sky. Abada site. Sa Abada site ni Sagli Kapuli. Layo, ang yun ang puliano. Abada, lapit lang na. Diri? Oo, lapit lang na iya. Kadto ka lang da sa Abada. Kadto ka daw sa site, kundi lapitan. Ngayon lang. Sige, totoo gari May lang nga pag-monitor da, parang gari. Totoo gari, halong ka da. Halong ka da sa COVID, no?
Why na kuno COVID, subong galambid na. Agalambid ng COVID, ha? O, sige. Sige, Rex, sa mga Ayos. panagyaluwatan, Police Lieutenant Colonel Ariel, Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Operation Chief sa PCPO. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbalog Report sa Bacolod, Action! Nasa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Amo nang tirada na magkayom-yuhom kamo anay. Kay ti sinumanway ga kuaniman ga paminsar sang pangabuhi nga magkasubong siniman. Pagyuhom-yuhom anay, no? May lang pag-monitor sa anak ya, kay Little Sibuan, kay Gigi, kay Kerker, ninyo, Winnie. Nakamove una ako Action Rex sa aswang sang barangay 27. Ay, oo. Dili sabing no, may lang pag-monitorin day dili sa sa Singkang Airport, magsungay, no? May lang pag-monitor. And sa kay Paper Parsley, oh, may lang pag-monitor Paper Parsley. Action Rex mangkot lang kukon, nakapos na sila sang listahan sa SAP, especially Takuling, Mansilingan, natapos na nila. Sige lang bala. Ginatapos pa nila. Mag-visino, may lang pag-monitor. Okay. Ma-open na sila sa silay. Okay. Sige. Mag-visino. Ayos. Okay. Sa kay Dandel Estevanias, may lang pag-monitor Dandel Estevanias. And sa kay Edwin Pinida, may lang pag-monitor parang kinalon sa gaya. May lang pag-monitor. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Matagtanay pila ka commercials. Balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka. Ikanaton ang Aksyon Balita. Banak, Buliki. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:13 ng aton oras. Salangalang nata sa tiyempo, may lang pag-monitor kay Mr. Leo Longno, no? May lang pag-monitor pa Mr. Leo Longno. Steady monitor lang kami din ni Rodi Claridad sa programa mo, Action Rex. Thank you so much, Sir Leo Longno. Kag kay parang kinalon sa guys sa Tokyo, Japan. Kamustang Tokyo, Japan, pare koy? Kamusta ka mo daw? Sige, kailangan lang na ko sa tiyempo, ho? Mapa-goodbye na kita, pero kita-kits kita sa Monday, Lunes nga adlaw, no? Pero steady lang pag-monitor diri sa Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod, kag sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, kag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Mga balita dra adlaw-adlaw, mahisayran ninyo. Salamat gid mga ka-aksyon, thank you so much gid. Standby na sa This Is My Life, sunod sa diligid lamang madugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I laugh with tears in my eyes. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon